Dismayado ang pamilya sang Ilonggo seafarer nga si Jujeric Layer bangod sa ginaalagar nila nga kulang nga koordinasyon sang shipping company sa ilang nga pamilya kag sa mga survivors sa naglugda nga roll-on roll-off vessel o konroro vessel sa Basilan. Si Layer among residente sang barangay Tipulo, Mina, Iloilo o kun Iloilo kag isa man sa duha ka mga Ilonggo survivors sa nasambit nga trahedya. Sa interview sang Bomba Radio kay Jose Penjoda, ang lolo ni Jujeric iyagin pahayag nga ang ila pamilya na lang ang magagasto para sa pagpauli sang iya nga apo. Suno pa sa lolo wala gid maghatag sang update ang Alason Shipping Lines Incorporated nga amuang nagapanag-iya sang MV Trisha Kirsten 3 kung ano ang mabulig sang kompanya sa ila himata kag sa iban pa nga mga survivor. Butlayan ko ano si Chima ko ano nga mapabili atag sa nga kompanya. Ko daw ay pinabot nga istorya bla para daw mabuhil bla ko sa damo. So bala ka gid gamay daw pinabayaan to daw ay gid notisya ko nung notisya bla daw kung ano para lang nga mamabala ano bla kung ano manaw. So ay gid kuno ano ay communication sa kompanya. Si Jose Penjoday ang lolo sang Ilonggo survivor o kun Ilonggo seafarer nga si Jujeric Layer sang Mina, Iloilo. Sa official statement naman sang Alason Shipping Lines Incorporated, ilagin pahayag ang pagpakig-unong sa mga pamilya sang nagtaliwan nga mga pasahero. Nagpahayag ang kompanya nga ila naman ginatinguhaan nga maproseso ang igahatag nga financial assistance sa tanan nga apektado kag tanan nga biktima sang amo nga insidente.